Ang aton iglesia katulad sa kanaan, hindi himpit nga do. Apang kundi man kita magpanglugayawan sa aton Kristohanon o kon Espirituhanon nga panglalaktan. Aton dumdumon nga ang iglesia katulad man sa kanaan is a promised land. Kabay pang ini aton dumdumon kay ini nga do para gid sa iya mga katawhan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pag-review pagtuon o kon pag-sit-in sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros, Occidental Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo mas hunson nga host sa sining aton Ilonggo version sa aton Sabbath School lesson. Ari ang akong duwa ka mga bisita. Ang una nga akong pakilala sa inyo, si Ma'am Yvonne Soto Bisca. Siya isa sa aton mga teacher sa science subjects diri sa aton academy sa CPAC, both the junior and senior departments. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Ngayong adlaw, Pastor, kag madamong salamat sini nga pribilehiyo nga maka-istorya kita sa pulong sa Ginoo. Matamis nga pagpanamyaw sa aton mga kauturan nga nagaupod hasta subong sa aton nga pagtuon. Yes, ma'am. Thank you, Gid. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga college engineer diri sa CPAC, and at the same time, isa siya sa aton mga professors sa School of Geology diri sa CPAC. Wala sang iban, si Engineer Dr. Pericles Mabida. Engineer Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Mayong adlaw usab sa aton nga mga tigpaminaw, sa aton nga mga suki, nga mga kauturan, nga nagasubaybay sa aton nga programa sa Sabbath School Review. Yes, si Engineer o Dr. Mabida, dugay na diri mga kauturan sa CPAC. Diri nagdalag ko ang iyang mga kabataan, si Dr. Mabida, isa ka dentist, Hari Mandri Kapuyo, kag malipayon sila nga upod sa isa siya sang aton nga mga tigulang diri sa aton nga iglesia, one of the elders naton diri sa aton iglesia sa CPAC. Doc Mabida and Mami Bon, ari na kita sa lesson 13 para sa June 18 tugtog June 25. Ang tigulo sang atong eleksyon, Israel in Egypt. Ara na sa Egypto ang mga Israelinon. Mga kauturan, napang sa hindi pa, ako na pasalamatan ining aton mga sponsors. Nga sa masunson akon, gina-emphasize nga kung hindi sa ila, mabudlayan kita, mag-maintain sining aton nga programa, labi na ang aton programa sa radyo. Ang mga mag-ulutod nga Marlene, Jimmy, and Anili Treño, ang mga mag-ulutod Jenna Ilumer, Pehedero Ilumer, kag Sir Alex Pehedero, ang mga mag-asawa Juan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Aton idukong aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, kami Ginoo nagapasalamat sa imo. Ngay mo naman kami tagaan sining higayon sa pagsalaysay, sa pagtungkad, sang leksyon sa sininga simana. Kabay pa, ngang balan nga espiritu magadihon sa tag sa samon kami diri nga nagadiscuss kagamon mga kauturan, mga kabyanan nga nagapamati sa radyo kay nagatanaw sa
nga social media sa YouTube o kon sa Facebook. Amon initanan ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pa nga ba yun si Mami Bon pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto makit-an sa Genesis 47:27 nagahambal sa amo nagpuyo si Israel sa duta sang Ehipto sa duta sang Gosen kag nakaangkon sila didto sing mga pagkabutang kag mabungahon kag nagbuad sing lakas. Lakas. Thank you again, Mami Bon. As what I have said, Engineer and Ma'am Ibon, nga sa sini nga panahon, ang mga Israeli noon, si Jacob nga latatay, kagang iya mga kabataan, mga kapuan, nagsaylo na sa ito, halin sa kanan. Kag ang aton nga tunan sa sini nga simana, ang chapters 46 up to 50. Kaya ang libro sa Genesis natapos sa kapitulo 50. Okay. And there was a reunion ready. Nakabalo kita nga si Josep na dula kay ginbaligya sa iya mga utod sa Ehipto. And then ang siling ni Joseph gani sa atong leksyon sa ligad nga si Mana nga ang nag-una lang ko di sa inyo. Kag ang kapaslawan o kon ang mga kapait sa experience ni Joseph ginhimo sa Ginoo taytayan tulay para sa blessing sa iya nga mga kauturan. Sa aton nga Sunday nga leksyon, Doc, Mabida, ano ang diferensya kay subong nagpanaog na si Jacob upod sang iya mga kabataan, kagapuan, pakadto sa Ehipto? Ano ang diferensya sang pagkadto ni Abraham sa Ehipto ikumparar sang pagkadto ni Jacob sa Ehipto? No. Usa kini ka nami nga istorya sa kabuhi ni Abraham kag kabuhi ni Jacob kay ginalaw sa Ginoo ang famine, ang gutom. Yeah. Ang diferensya sa kay Abraham pagkadto niya sa Ehipto kay way gid siya ng lisensya sa Dios. Amen. Kanami. Oh. Nagmato-mato lang siya. Nagmato-mato siya. Amo na nga ang nadala niya kaysa iya lang kaugalingon nga plano is tunglo sa Ehipto. Yeah. Ang kang Jacob, mga kauturan, kung lantawon ta nga to ang lesson, na-encounter na niya ang Dios. Ginusab na ang iya hangalan from Jacob to Israel. So, para ma-fulfill ang purpose sa existence sa covenant nga na-establish ni Jacob, amo na nga nagkadto siya, hindi sa iya nga kaugalingon nga purpose, kundili gusto ang Dios nga mahimo siyang panalangin sa Ehipto. Blessing, pagpakamayo. Pagpakamayo. Yeah, ang imo gimensionar about tunglo. Yes. Pagpakamalaot ng kay Abraham. Kay ti naggrabe itong nitabo sa Ehipto mo. Oh, during the time ng Abraham, nagkadto pod ni Sarah o ni Sarai. Oh, na iniya karon kay tungod nagmato-mato lang sila. Iniya karon si Jacob plano na gid siyang Ginoo. It was God through Joseph. Among na siling kadto kamo. Mami Bon, nga ang number 70 kay pagkadto ni Jacob, number gid ang tanan. Sa atong census gid ara gid sa listahan ng kadang hangalan including Joseph. And then, why 70? Why not 100? Why not 80 and other numbers? Why 70? Thank you, Pastor. So, amo na gani, no? Nga sa pagpanglakaton nila, well-numbered gid. Naisip gid ang kada isa. Kag na-record gid nga 70. Tanan ang nagkadto sa Egypt, upod na ra si Joseph kang iya nga duwa ka anak. So, ang ini nga, according sa aton lesson mga utod, no, nga ang ining number nga 70, expresses the totality. Kag expresses the amo na siya ang nagapakita sang
kabuuan Completeness. completeness, Yes, yes. Thank you, Pastor. Completeness nga amo na ang iya gina-express kag nagapakita na sa aton nga tanan to nga katawhan nga naghalin sa Kanaan pakadto sa Egypt, importante gid sila. Yes. Kay naa naging isip gid Ginisip sila. gid sila. Kaging record gid Amen maupod sila. kanami. Mga kauturan kung ato ni apply sa aton kabuhi subong. Ang kada isa sa aton members ng panimalay is very important in the eyes of God. Nga kabay pa, nga sa aton pagkadto sa bagong duta, sa Kanaan, nga mong bagong Jerusalem nga ginsaad sa Ginoo. Wala sang iban, wala sing makulang. We will have complete family members nga makakadto kag makasugata sa Ginoo. Kabay pa nga ining election aton gid makuhaan sang dako nga punto. Sa aton nga Monday nga election, sa damo nga mga lugar, ihipto gid ang ginplano sang Ginoo nga didto magpanago anay Dok ang mga Israelinon. Kag didto anay sila settle down for 400 years. Kag kung ato ni i-connect dito man sa panahon nga si Joseph ginbaligya sa Ehipto. Anong mga punto di Doc na mabidang imo ma-share? Mga kauturan, ang Egypt nga didto gipakadto gid ang perfect number nga makatawhan sa Ginoo. Tungod kay niini nga panahon ang prosperity, ang abundance, ang Nile River amo ang nagahatag sa ilaha og security. O nga hindi kita diri kulangan sa ato ang kinahanglan. Amo na nga Egypt is a place for us to settle. Yes. Yes, may bibon. Ano pa gid ang mga insight nga mo nakita diri? Ang nami diri no kay dito sila nagsettle kag kita hindi kita kasabat nga sa Egypt. Mga nang sa Egypt. Si Sir Manida nakasabat Yeah. nga sa Egypt. Ang sa akong pastor no, kaysa ako ipadala ta sang Ginoo, hindi ta kapili sa lugar. Kay kung that's balikan ta diri sa Sunday nga lesson, bisan si Abraham ginghambalan siya sang Ginoo nga maglakat ka, magkadto ka sa muning mga lugar nga akong bahala sa imo. Kag may promise gid kag naghambal gid nga hindi ka magkahadlok. So one thing diri nga lesson is that kung ipadala ta sang Ginoo sa ina nga lugar, may purpose gid na. Kag may rason gid nga adira niya taging ginpadala. Kag ang nami diri kay amo na gani para sa ginghambal gid na ni Sir Babida nga naging blessing sila dito sa Egypt. Kag na lift up gid ang ngalan sang pagka-Israelites dito. Na si Jacob ging bless niya ang Pharaoh. Yes. Na, Yes, that's correct mga kuteran. Sila ni Doc Mabida kay na. Nga ang diferensya ni Abraham nagkadto sa ito, nahimo siya nga tunglo o pagpakamalaot sa Ilonggo pa sa lugar sa Ehipto. But when Jacob came, his family, he himself was a blessing. Kaya mo na ang covenant nga ginhimo ni Abraham kag sa kay Jacob kag kay Isaac nga mangin blessing sila, mga mahimo sila pagpakamayo sa tanan nga kanasyonan. Of all the nation, Egypt, mga kauturan, amo nang siling ni Mami Bon, sa aton buluhaton sang Ginoo, hindi tayo kapili, kundi intay padala sang Ginoo. But ang promise, kaya ang Ehipto ni, daw kontra gini sang kalabanan, kibisan sa aton prophecy, ang Babylon kag Egypt, versus gina sa Jerusalem o kon sa Israel sa Judah. Okay? So ang punto dira nga kung diin man tayo padala sa Ginoo, as long nga ara kita sa Ginoo, masiling ang Ginoo, ako bahala sa imo. Kanami Mami Bon sa imo nga punto. Now ari kita sa Tuesday naton ng election. Doc, nga ang damo apo si Abraham, si Jacob. May kabataan siya, may mga apo siya sa kay Ruben, sa kay sino pa na ng mga anak niya. Of all sa iyang grandsons, nga ang anak lang ni Joseph, nga si Manasseh kag si Ephraim, ang iya nga gin blessed o kung iya gin panalanginan, iya gin pakamayo.
Mga kauturan, in the first place, ang rason nga kipakadto sila sa Egypt tungod ni Joseph. And ang duha ka mga anak ni Joseph, natawo sila Sa ito. sa Ehipto nga diha gid nakita sa ni Joseph og ni Jacob ang gahom sa Ginoo sa ilaha nga kabuhi. Amen. Nga gikinahanglan gid nga para mapasa kini nga covenant relationship kini gid nga mga anak ni Joseph ang kinahanglan dapat nga panalanginan. Nga padalangin. Nga pagpakamayon. Kayo si, kadamo, 70 na sila mo. Ti, ang anak ni Jacob, sito yung panahon, 11 lang. Kasi si Joseph, para naman daan sa ito. Ti, 70 sa atong pa ila asawa, ilang mga kanakan, ilang mga kapuhan ni Jacob. But, of all these grandchildren of Jacob, ang duwa lang gid si Manasseh kag si Ephraim nga anak ni Joseph, amo ang ginpakamayo. Ano pa gid ang nimong natalupangdan, Mami Bon? Parehas ang ginghambal ni Doc Mabida, no? So, kinahanglan gini sila blessingan kay ara sila na bata. Kag kung aton basahon, kumbaga daw ging adapt niya ni nga iyaman nga mga kaanakan. Kag daw ging kanya pa nga pareha sa kay Ruben kag kay Simeon, no, which is iya firstborn kag second. So kung makita naton maybe kasi hindi naton maintindihan ang Ginoo sa iya mga tawag sila wisdom nga ginahatag sa iya mga katawan, but there is a reason nga aging blessed ni Jacob ini si Ephraim kag si Manasseh. si Kag Manasseh. kung makita naton nga ini nga mga blessings nakita man naton sa ilang nga future. Yes. Thank you, Mami Bon. Doc Mabida, kanami sa imong punto nga nakita ni Jacob, ang pag-rescue ni Joseph upod sa iyang duha ka anak sa iyang panimalay. So dapat siya gid balusan. But another point, why nga si Manasseh kag si Ephraim nga hindi man niya tunay nga bata, apo lang man. Pero ang siling ni Jacob sa kay Joseph, they will be my son. Hindi grandson, kundi akon sila mga anak. Nga naman, kahit di makadto na sila, they will go back to Canaan after 400 years. Kag ila ay dibay-dibay ang kinan. Si Joseph ya wala na sang share. Kag si Levi nga amo ang kwan, wala man share out of the 12. So, replacement ini si Manasseh kag si Ephraim to make the children of Jacob 12. Nga mo ang tunga sang Canaan into to 12 tribes. Kaya si Joseph wala niya share, si Levi wala man niya share tungod kay si Levi ang iyang mga kaliwatan, mga sacerdote sila. And that's one of the reasons. Okay. Ang isa pa gid, Doc Mabida, aside gin blessing ni Jacob, ang anak ni Joseph, iya man gin panalanginan ang iya iban ng mga kaanakan. Ano ang plano, anong tuyo sa inyo? Ang plano ni Jacob nga halin sa iyaha ang covenant ni sa Dios kang Jacob nga sa promised land equal ang ilahang nga recipient Yes, sila kanang- sa blessings nga na-receive ni Jacob dito sa iyang encounter sa Ginoo nga ma-share niya equally sa iyang Ay, kanang. mga kaanakan. Yeah. Yes, Ma'am Yvonne. Kung aton basahon ang lesson, no, kag ang sa dire sa Genesis 49 1 to 28 naghambal dira nga that I may tell you what shall befall you in the last days. Sa katapusan nga panahon, ano ang mag-aabot sa inyo sa kada isa, no? Kag kung aton tanawon, ang kada anak ni Jacob, the way siya mag-bless is that
depende sa ila characteristics, Mm. depende sa meaning sang ilang nga name. Nga no, kag amo na no. Kag ang character sang ila magiging anak o sa iya mga kaanakan sa ulihi. So kung tan-awon naton, ging prepare na nga daan ni Jacob ang iya mga kaanakan sa maulabot nga mga panahon. Yeah. Amo nang naintindihan ko Yeah. diri nga. O kag Juan. at least ang isa pa kanami mamibondok mabida kanami isang punto. Ang isa pa gid nga ako nakita nga Jacob, si Jacob would like to prepare sa iyang 12 ka mga anak including na si Manasseh kag si Ephraim to inherit promised land. Yes. To fulfill the covenant nga manghimo sila isa ka nasyon. So ang nasyon sa Israel should have 12 tribes. Okay. Amo na ang balimang ibon. Ang kada isa sila ginandam na ni Jacob. Kag ang isa diri ka specific gid amo si Judah. Kay si Judah dira maghalin ang kaliwatan ni Jesus. Ni Jesse, ni David. Oh, so tanon. So in a way, blessingan, kahit yung blessings ang ginikanan sa una, grabe ka importante. Yeah. That's why ginagawa ganin ni Jacob ang blessing of firstborn sa iyang twin brother nga si Esau. So, ina nga blessing nga ginagaw ni Jacob, and then gin-accept man, ginpatawad siya, iya man i-hand down sa iyang mga kabataan. So, one of the 12 was Judah, who will be the inheritance, nga magalin ang inheritance, ang kaliwatan, sang aton Messiah, nga mo si Jesus. So that's one of the reasons why Jacob blesses his sons, 12 sons. Why nagkikita sa panahon? Hari kita sa aton, unless, Doc, maybe you have something to add sa atong Wednesday election. Ang impact, Pastor, sa encounter between Jacob o sa Dios dito sa habok. Amo to nga why nagid siya lain nga maunahan kay ginusab gid sa Ginoo ang iyahang ngalan. Kay of all those years wala siya eh. Wala siya maka-experience ano na nga blessings. When God pronounced that I will bless you, amo to nga iya na gid nga gisiguro nga ang tanan niya nga makanakan nga mablessingan. Yes. Kanami isang punto. Nga at least why sing malipatan. Yes. Everybody would have the opportunity to become blessings to every nation as well. Ma'am. Sa ato nga Thursday, ma'am, may tatlo diri ka mga should I say events. No. Nga makita naton sa last chapters of Joseph and Jacob's life. Ano ini ang tatlo, ma'am? Ka mga daw masiling naton nga mga paglaom bala nga ginatanaw sa unahan nga mo nang may tabo. Kay diri lang nagtapos ang libro sang Genesis. Diri natapos napatay na si Jacob, napatay naman si Joseph. Ano ang tatlo ka mga importante nga aton maaplikar sa aton kabuhi with the idea of paglaom sa ulihing mga kapanahonan. Amo nang manami no kay sa pagkatapos sa mga kabudlayan or sa tunga sa mga kabudlayan may ara kita paglaom nga ginatan-aw kay may ara sa mga events nga ginahatag sa aton nga puno sang paglaom. So dire pastor no ang hambal diay ang una nga event is that may ara kuno paglaom nga ang mga Israelites magabalik gid dito sa promised land. Magabalik gid dito sila sa Kanaan nga ginhatag sang Ginoo para sa ila. Kag kung makita naton na fulfill gid nga promise. Yes. Wala gid nagakalipat ang Ginoo despite sa kadugayon. Pila sila katuig dito sa 400. Egypt 400 years. Pero ging fulfill gini sang Ginoo nga ini nga mga nga promises. Ang number 2, there is a hope that God will turn evil into good. Yeah. Ang Ginoo ang tanan nga mga kabudlayan, tanan nga mga suffering, iya ihimuon nga pagpakamaayo. Balis karon. Oo, balis karon dia. So kung tan-awon ta mga utod no, pastor sa kabuhi ni Joseph,
kung huna-hunaon ta ging daog-daog na siya sa mga utod niya, Yeah. ging Ginbaligya siya. baligya pa siya, ging hulog pa siya dito Yes, sa buho. So para sa aton kung naunaon ta kaluoy sa iya kay doging forsake siya sa iya mga brothers. Pero tapos pag-abot dito sa Egypt, naging slave pagid siya, napriso pagid siya. Yeah. But these things ging himo sang Ginoo nga kaayuhan. Nga naging rason gani nga ma-save niya ang iyang nga whole family sa famine. And number 3, there is a hope that God will save fallen humankind. So kung may ara mga paglaom nga makabalik kita sa promised land, ang Israelites makabalik sa promised land, nga may mga paglaom nga kung ano man aton sufferings, ini ipagabaylohon sa Ginoo into good. So may ara man dako nga paglaom nga kita nga paabot nga bisan ano kadako sa aton mga kasalanan, ano kadamo, pasayloon kita sa Ginoo. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ang isa pagit nga punto nga makabalik sila sa Kanaan. That's the hope. Kaya kung imo lang tanawon bala, inablang salidang sini bilang nga the Ten Commandments, may mga punto dira nga they are suffering mo. Slave sila, ginapaubra sila wala bayad, panghanot pa sila kung hindi sila Kastigo sila. And they are looking forward nga maabot ang Misaya ka mabalik sila sa duta nga saan nga ginsaad sa Ginoo. So, and that's it. Napatay si Joseph. Wala man nagsugo si Joseph nga ilubong niyo ko diri. Oh. So, may idea, Doc, nga ila gito gindala ang bukog, ang tulaan ni Joseph along the way. Bisan pa sa Sinai, tubtub nga nakaabot gid sila, including Jacob nga tulaan. Nakaabot sila sa Kanaan. Yes, ano pag mo nakita? Ang kabuhi ni Jacob, kaya dito man gyapon napatay si Jacob sa Egypt. Gilubong siya. Pero ang ka Joseph, ara lang siya sa coffin, wala siya malubong. Yeah. Kaya ang purpose sa Ginoo nga gikinahanglan gid nga madalagid siya sa promised Sa land. promised land. Yes, kanami. And that's the hope nga ginatanaw nila. Yeah. Ma'am Bibon, ano pa ginahimo na talupangdan if you have some more idea nga ma-share? We have still 1 or 2 minutes left. Na amo nang kanami isang aton nga lesson subong kay ging remind niya gid ta nga despite sa tong mga pag-antos ang Israelites sa Egypt, ma-fulfill gid ang promise ng Ginoo nga magabalik gid sila sa promised land. So say man sa aton pastor no, grabe ang aton mga suffering subong diri sa kalibutan. Grabe aton mga problems, grabe ang aton mga pag-agwanta, pagdaog-daog, kag may ara gid promisa ang Ginoo nga magakadto man kita dira sa promised land. Yes. All we have to do is to have faith and trust God nga matabo kag i-fulfill gina sang Ginoo nga later on kaupod sa aton bilog nga pamilya ang completeness sa atong pamilya magakadto man kita sa aton sa promised land. Amen. Mga utod, natapos ng aton nga leksyon sa libro sa Genesis. Amo ni atong leksyon sa sining second quarter. Kag sa sunod nga quarter, lain ang atong leksyon. But nevertheless, kasalamat nga gintagaan kita sang tsansa o kung kahigayunan nga naka-review sa atong nga leksyon halin sa creation hasta gid sa kamatayon ni Joseph kag ni Jacob. Kabay pa nga ini makatag sa aton sa dako nga leksyon. We will look forward that one day, the same as ang paglaom kag ang handom kag dumot nga halin sila sa 400 ka mga tuig nga ulipon sa ito, they are looking forward that one day they can settle in that promised land nga tigana sang Ginoo para sa ila. Way nakita panahon, ngayon na lang ko sang last word halin kay Doc nga Mabida and eventually kay Ma'am Yvonne. Mga kauturan, ang eksperyensya sa mga katawhan sa Ginoo, nabudlayan sila, may mga pagtilaw sila, tungod kay nakapartake sila sa mga pagtilaw man ang ginahimo ni Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Kung kita karon may mga pagtilaw man, may mga pag-antos man, just stay calm, kay himuon ka na sa Ginoo nga usa ka panalangin nga pagbalik niya
magapuyo ta kauban niya sa promised land nga iyang gipreparar sa ato. Amen. Yes, Ma'am Yvonne. Mga utod, ang kabuhi ni Joseph nag-illustrate sa kabuhi sang Ginoo. Amen. Parehas kay Joseph, ang Ginoo ging daog-daog, ging tawag sige Gimbiay-biay. gimbiay-biay, naging silusan sa mga kauturan, naging baligya sa kaaway. Apan si Joseph sa ulihi mga utod naghimo sa pagpatawad sa iya mga utod. Wala sang pagduwa-duwa iya iniging baton. So same man kita mga utod no, nga kung makasala kita paras kay Joseph nga parehas man sa kay Jesus Christ nga may ara kita paglaom nga patawaron kita kung kita magapangayo sa kapatawaran. Yes. Mga kauturan, natingala kita nga gintugutan sa Ginoo nga mangin ulipon ang mga ituhanon sa ito sang sulod sang 400 ka mga tinuig. Amo man na sa aton mga kauturan. May ara man kita nga mga kaperdihan, may ara man kita nga mga kalalatan siguro maabot sa aton. Ang pamangkot nga ginatugot ini sang Ginoo sa aton. Mga utod, ina lang aton dumdumon ang eksperyensya sa mga ituwa, sa mga Israelinon, ang eksperyensya ni Joseph. Dako nga leksyon sa aton. Bisan anong may tabo sa aton mga kauturan, hindi lang kita magbasol sa Ginoo. Because everything is within the time frame, within the plan of God. And one day, makibot lang kita. Nga, dito na naton makita ang aton kagalingon with complete members of our loved ones dito sa ginanian ang dutang saad, ang duta nga wala na gid sang kamatayon kag walay katapusan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sining atong leksyon sa sini nga semana. Akon pangabayon si Doc Mabida sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Langiton nga amahan, nagapasalamat kami nini nga pag-review sa leksyon sa kabuhi ni Jacob, ni Joseph, kag iya mga kaupdanan. Hinaut Ginoo, na kini magahatag kanamo og kaligon samtang kami mga paabot sa imong gisaad nga bangong langit o bangong yuta sa imong makatawhan sa ngalan ni Jesus. Amen.